News FM Iloilo 88.7 is the official overall #1 FM station in Metro Iloilo. Number 1 na! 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 K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na. Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upo kag sip-on, kakasang tranggaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya kag virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na ga-detoxify, nabuling mapaniwang kay Dodong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na tiluan, diabetes, likawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline, vitamin C, mulawas active pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotics, makabulig sa pagtapna sa mga bad bacteria na nagatugas ang infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics, kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatugas sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras lasay 5 sa aga. Oras ginadulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee, Pre-Bio Coffee, kag DTX Coffee Mix. Naka-kape ka na, naka-detox ka pa.
ka K5, taus puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Kap K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Yari na ang mga balita. Lunes, Hulyo 28, 2025. Mga ka-K5, welcome na sa DTX 500 Morning Newscast. Sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Makitan kag mabation man kita worldwide pinaagi sa ating official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. Sa Pangulong Dinalan, ginadulong sang DTX 500. DTX 500 para sa mga may diabetes kag makalikaw sa hypertension kag cancer, magtumar na DTX 500. The story of the day. The story of the day. Boxing for a cause, nanday Torre kag Duterte wala madayon apang minilyon ka pesos nga donasyon na baton para sa mga biktima sang kalamidad. Pulis sa Western Visayas heightened alert na para sa SONA ni Presidente Marcos Jr. karon sa hapon. Sa Dueñas, Iloilo, bata na lumos patay. Duha patay sa magatuay nga aksidente sa dalan sa Aklan. DTX 500. Sa Bataan, bangod sa selos, lalaki ginpatay sang suod nga abyan. Kamara all set na para sa magbukas ang first regular session sang 20th Congress subong nga adlaw. Gobyerno ginahaylo ang publiko nga magpamati sa State of the Nation Address ni Presidente Marcos Jr. karon sa hapon. Balita international, Israel nag-declare sang tactical pause sa Gaza bangod sa nagaluntad nga gutom. Balita negosyo, lokal o kon local agriculture products sa Pilipinas protected batok sa tarifa sang Amerika. Sa billiards, Carlo Biado nagkampiyon sa World Pool Championship. Balita entertainment, Yen Santos nag-athag nga wala sila sang anak sang bilyonaryo nga si Chavit Singson.
Sa balitang extra special, lalaki sa India ginkasuhan ang yaginikanan sa pagbunag sa iya nga wala sa iya panugot. Ano kabi makamaan nga bataon ka sa imo ginikanan? Daw lainaw. Kulang guro ni sa turog. Pasalamat ka nga ginbunag ka may ginikanan ka. Alas 6:11 na sa aga sa Pilipinas. The story of the day. The story of the day. Ang top story of the day ginadulong sang DTX 500. Nagkalabot sa 300,000 pesos ang balor sang kwarta nga natipon sang Philippine National Police o PNP sa manabaligya nga tickets sa Boxing for a Cause kag iniwat kahapon Domingo sa Rizal Memorial Coliseum. Suno kay PNP Chief General Nicolas De Loso Torre III, may 16 million pesos man nga kantidad nga nabato ng ahensya para sa mga donation. Suno sa official nga igabulig ini sa mga biktima sang bagyo kagabagat nga naglumos sa madamo nga lugar sa pungsod. Suno kay Torre nga ginpanginmuslan niya ang panghangkat ni Mayor Sebastian Duterte sang Davao City agud makabulig sa mga affected sang kalamidad. Gineclare nga winner by default si Torre matapos wala nagsipot si Sebastian Duterte nga nagpadulong sa Singapore sang Biyernes. Samtang nagapasalamat naman si DSWD kay General Torre sa masobra 16 million pesos ka donation gikan sa event nga Boxing for a Cause nga giniwat sa Rizal Memorial Coliseum sa Malate, Manila. Las 6:12 na sa aga. Subong adlaw Lunes, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Alas 8 sa aga, tubtub alas 5 sa hapon. Amuman may free consultation sa Klinika Kalinog Branch, Kagpasi Branch, subong nga adlaw. Sa mga nagapamahaw sa sining oras, ipadulundo ng healthy nga kape. DTX Coffee Mix. Sir Rainier Sonsa. Sir Rainier Sonsa, sir, himos na. Back to reality na may office na subong may klase diri sa siyudad kag probinsya sang Iloilo. Anayanayan ang panahon yara sa 27 degrees Celsius ang temperature sa sining nga oras. Las 6:13 sa aga, oras ginadulong sang Pre-Bio Coffee. DTX 500 Morning Newscast. Balitang lokal. Mga pulis sa Western Visayas, heightened alert na para sa State of the Nation Address sa konsona ni Presidente Marcos Jr. karon sa hapon. K5 Karen Badilla sa report. Mga ka-K5, banda na ang Police Regional Office 6 o kon PRO 6 para sa State of the Nation Address ni Presidente Bongbong Marcos. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Major Lailin Sensil, spokesperson sa PRO 6, ginpayag sini nga nagmando na si Regional Director Brigadier General Josefino Ligan sa tanan nga units nga mangin full alert na agud masiguro ang seguridad sang publiko sa tion sang zona. Padayon man ang monitoring sang PRO 6 sa mga potential threats kag sa mga grupo nga mahimo magpatigayon sang rally. May mga standby naman nga Civil Disturbance Management o kon CDM ang PRO 6 agud matatapan sa maayo ang sitwasyon sa mga strategic areas kag mahimo makaresponde sa mga kinagamo. Samtang nagpanawagan naman si Sensil sa publiko nga mangin kalmado lang agud wala sang may matabong ang kinagamo sa tion sang zona. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Nagplastar sang komprensibo nga preparasyon ng Iloilo City Police Office o ICPO gud nga masigurong hilway kag malino nga paghiwat sang ika-4 nga State of the Nation Address o konsona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. subong nga adlaw Hulyo 28. Nagpagawas ang direktiba si ICPO Director Police Colonel Kim Ligada sa tanan nga unit kag station commanders nga siguruhon ang zero major zona-related incidents sa syudad sang Iloilo. Angot sini maga-deploy ang ICPO sang nagakaigo nga numero sa mga personal mobile patrols kag anti-crowd disturbance management contingent nga magaresponde sa anuman nga hindi otorisado nga mass actions. Suno kay Ligada nga hindi magpang-alang-alang ang ICPO sa paghimo sang nagakaigo nga tikang batok sa sinuman nga magalapas sang kasuguan. Las 6:15 sa aga, oras dulong sang DTX 500.
Nagalaom si Iloilo Governor Arthur Rivera Defensor Jr. nga ihinambit ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iya State of the Nation Address sa konsona karon sa hapon nga tapuson sini antes magtakop iya termino sa 2028 ang Halaur Multipurpose Project 2 kag ang Panay Guimaras Negros Bridge. Sunod sa gobernador, ginkatoan giniya personal sa opisina si Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman agod magpangayo sang dugang nga budget sa proposed 2026 budget. Kay inkuha man sini ang opportunity nga makaistorya kay Presidente Marcos Jr. Dugang pa sa gobernador, ang duha ka infrastructure projects ang makabig nga game changer sa Iloilo kag dako gid ang mabulig sa Mailonggo kag bugos nga Western Visayas kalakip na sa Negros Island Region o kon NIR. Angot diri nagpasalig man si First Lady Lisa Araneta Marcos nga iya buligan nga matigayon mo nga mga proyekto. Sa dugang pa nga balita, lokal na pilian si Vice Mayor Lady Julie Grace Lovelove Baranda bilang member sa Board of Directors ng Vice Mayors League of the Philippines Iloilo Provincial Chapter. Sa Facebook post ni Congresswoman Jam Baranda, ginpanginbulan sining iya nga manghod matapos nga mapilian bilang Board of Directors. Gindayaw sini ang Vice Alcalde sa dedikasyon kag pagserbisyo sa publiko. Iya man ginpasaling nga padayon nga suportahan ng Vice Alcalde sa pagpatuman sang katungdanan nga serbisyohan ang mga Ilonggo. Las 6:10 sa aga, oras dulong sang Mighty C. Gusto mong healthy, mag Mighty C. 12,000 ka food packs ginhatag sang CSWDO sa mga affected sang habagat sa syudad sang Iloilo. K5 Jenny Kaoyonan sa report. Nagdangat sa kapin 12,000 tanan ka mga food packs ang ginhatag sa Iloilo City Social Welfare and Development Office sa CSWDO sa mga apektado sa habagat na ginpabasog sa duwa ka bagyo sa tinalikdan nga semana. Base sa pinakaulihing nga report sa Emergency Operations Center, yara sa 12,943 ang nahatag nga food packs, samtang 6,071 naman ang gikan sa Department of Social Welfare and Development Office Region 6. Nagdangat naman sa masobra 14,000 ka pamilya ang apektado sa habagat diri sa Iloilo City. Sa karon amat-amat na nga nakapuli ang mga nagbakwit sa tinalikdan nga semana. Ako si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang Dugang pa nga balita, lokal kapin 50,000 katawo ang nakabaton sang doxycycline prophylaxis medicine gikan sa Iloilo City Health Office o CHO. Ining kasunod sang pila ka adlaw nga pagbaha sa syudad dala sang epekto sang habagat nga ginpabaskog sang mga bagyo. Gikan sa distrito sang Arevalo ang pinakadamo nga nakabaton sa mga bulong nga nagdangat sa kapin 10,000. Ginakampanya sang City Health Office ang galing nga pag-inom sang prophylaxis 24 hours subdob 27 hours pagkatapos nga mag-ubog sa tubig baha agod malikawan nga matapikan sang leptospirosis. Matandaan nga santo sa lista sang CDRRMO kon City Disaster Risk Reduction and Management Office 90 kon 90 ka mga barangay ang ginbaha sang tinalikdan nga semana. Las 6:10 sa aga, oras zulong sang D3 Bayo. Natrangkaso ka, tumar na D3 Bayo. Luyag sang Iloilo Provincial Government nga wala na sa mga pumuluyo nga mag-estar sa danger zones. Suno kay Iloilo Governor Arthur Rivera Defensor Jr., isa sa mga gidatingwaan sang lokal nga panguluhan among nga wala na sang mga iga-rescue nga pumuluyo sa tion nga may kalamidad. Bangod nga ini ang nagakahulugan nga nakapangaman sang husto kay naghanda ang probinsya sa kasubong nga mga sirkumstansya. Dugang pa ni Defensor Jr., agod nga malabot ang target nga wala na sa mga gina-rescue sa tion sang calamity. Isa sa sabat amo ang pag-silos ang mga pumuluyo na nag-a-star sa mga natumod nga mga danger zone. Angot diri apisar ini bag-o nga programa kag nagakinahanglan sang dako nga kwarta tinguhaan sang gobyerno. Suno kay Defensor Jr. nga ini ang matigayon bangod nagakinahanglan sang long-term solution. Sa dugang pa nga balita, lokal sentrohan sang Committee on Health and Sanitation sa sangguniang panalawigan ng Iloilo sa pagpamuno ni Vice Governor Nathalie Ann de Buqueng angot
sa mental health care sa probinsya sang Iloilo. Suno kay Vice Governor Dibuque, nagpatawag inisang pagsinapol upod sa Provincial Mental Health Board. Agud nga istoryahan ng mga importante nga tikang. Agud nga mapasanyog ang mental health kag substance abuse programs sa probinsya sang Iloilo. Nagpasalamat man ang Vice Gobernadora sa aktibo nga involvement sa mga partners gikan sa World Health Organization o WHO Philippines, Department of Health o DOH Western Visayas, Unilove Foundation, Philippine Psychiatric Society, Department of Education kag iban pa. Nagpasalig naman ini nga padayon ang iya suporta kag advokasya angot sa mental health. Las 6:21 sa aga, oras dulong sang DTX Beauty Soap with Ampalaya Lives rollout plan sa pagbaligya sang 20 pesos per kilo nga bugas sa probinsya sang Iloilo. Plastado na. K5 Alex sa report. Plastado na ang rollout plan sang Iloilo Provincial Government sa pagbaligya sang 20 pesos per kilo nga bugas. Ini ang gin-confirm ni Iloilo Governor 3rd Officer Jr. kasunod sang pagpakigsapol upod sa Department of Agriculture kon DA Region 6. Sunod sa Gobernador mayara sang long-term component ang pagbaligya sang bugas sa manubong nga presyo gani nga nakigsapol gid ini sa among ahensya. Agod nga mapasiguro man ang bastante nga supply para sa mga pigado. Lugang pa ni Defensor i-subsidize sang lokal nga panguluhan ang level sang production sang bugas. Sa baylo ang pag-subsidize sa presyo sini. Ang odirigin pasiguro sang probinsya nga magapabilin nga available ang bugas sa mga presyo para sa mga pigado. Processing center. And we will try, or munang plano natin nga makabaligya kita bugas using our produce at the lowest cost that we can sa mga appropriate government outlet. That is our long-term goal. No? Rise sa production level, dra mahalin ang aton nga bulig, nga barato nga bugas. Hasta sa masarangan naton diri sa that is our model sa sipag at tiyaga for more progress sa bagong Pilipinas. Ini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Mga pumuluyo sa Balasan, Iloilo nagpaayaw-ayaw kaonsang lechon baboy sa Lechon Festival 2025. K5 Reggie De Mayo sa report. Mga ka-K5 nangin madinalagon ang ginhiwat nga ika-17 nga Lechon Festival sa Banwasang Balasan sang Sabado, Hulyo 26, 2025. Ang nasambit nga aktibidad ang ginpuylugan sang tanan nga mga barangay sang nasambit nga banwa kag sa tag sa mga barangay mayara sang lamesa kag may mga lechon nga nakaplastar. Gintambungan ang nasambit nga aktibidad sa mga dinapit nga bisita lakip na sa mga opisyales gikan sa mga kaiping nga kabanwahanan. Nangin masadya kag balinong naman ang pagsaulog sang kapistahan pinaagi sa paghatag sang seguridad sa pagpanguna ni Police Captain Renzo A. Martinez, ang hepe sang Balasan Municipal Police Station kag mga force multipliers lakip na ang Bureau of Fire Protection o kun BFP Balasan kag pila ka mga barangay officials. Nahibaluan nga ginapatigayon ang Lechon Festival sa Banwa kag selebrasyon sang kapistahan ni Santa Ana. Dugang pa ang Lechon Festival sa Banwa ang gintugod agud mapasanyog ang lokal nga turismo kag ipabugal ang pagkaon nga lechon nga kilala sa Banwa sang Balasan. Kag ini naman si K5 Reggie Plazuala Di Mayo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Quinto Distrito. K5 News FM. Ang inig balita. Las 6:24 sa aga, oras dulong sang DTX 500. Sa Duanyas, Iloilo, patay sang masapwan ang minor de edad matapos na lumos sa Barangay Kabudyan, Duanyas, Iloilo. Ang biktima amo si Justin, 16 years old, sang among barangay. Suno kay Police Corporal Jess Navigar, investigator sang Duanyas Police Station. Alas 12 sang udto sa nagagaray ang biktima kag mga kaupdanan nga magpaligo sa suba. 20 feet ang kadalumon sang suba sa di nalumos ang biktima. Ginatingwaan pa sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Duanyas, kaupo ng Bureau of Fire Protection kay revive ang biktima apang gineclare nga patay sa hospital.
Sa dugang pang balita lokal, pilason ang amay samtang wala na igo ang bata. Matapos gintiro sa barangay Sulangan, Dumangas, Iloilo. Base sa investigasyon sang Dumangas Municipal Police Station, pasado launas sang hapon, sang natabo ang pagpangulutahan kung sa diin nagsulod ang suspect nga si Gary Sustento sa pulian sa mga biktima, kagilayon gintirong amay nga si Samuel Adelantar kag naigo sa iya nga tiyan. Samtang gintiro man sang suspect ang anak sini nga si Angel Adelantar, 21 anyos, samtang nagahigda sa idalom sang kahoy apang maswerte nga wala na igo. Daan nga hiligot-anon ang ginatanaw nga motibo sang pagpaniro sa diin ginreklamo sang suspect ang biktima nga nagtaya sa iya sang pusil sang tinaligdan nga mga binulan. Giloy naman nga gindala sa ospital ang amay para sa nagakaigo nga pagbulong. Samtang palay naman ang hot pursuit operation batok sa suspetsado. Desidido naman nga magpasagas ang kasong pamilya kung sa diin kaso nga attempted murder kag frustrated murder ang posible nga pagatobangon sang suspect. Las 6:26 sa aga, oras sulong sang Extend Food Supplement for Men. Sa Haro, arestado ang street-level person sa drug bypass operation sa new site. Barangay Bitoon, Haro, siyudad sang Iloilo, sining karon lang. Ang suspect amo si Sip, 33 anyos, residente sang among nga lugar. Sunod kay Police Major Eduardo Chacon Jr., hepe sa Police Station 9, nabaklan ang subject sang isa ka plastic sachet sang shabu gamit ang 1,500 pesos nga buy-bust money. Na-recover dugang ang 6 ka plastic sachets sang suspected shabu nga nagabalor 34,000 pesos. Sa katapusan nga balita lokal, arestado ang duha ka marine engineering students sa ginkasan nga drug buy-bust operation sa C1 Road, Barangay San Jose, Arevalo, sang Hulyo 27 sang gabi. Ang mga arestado mo Sunday John, 20 anyos sang Barangay Tiring, Kabatuan, kag C, 24 years old sang amuman nga Banwa. Nabaklan sila sang isa ka plastic sachet sang ginapatian shabu nga kag na-recover kay John ang duha pagid ka plastic sang droga kag buy-bust money. Kompiskado man ang sports utility vehicle kon SUV nga ginapanigian sang tiya ni C. Sunod kay Police Captain Benji Decent, ang officer in charge sang Police Station 6. Yara sa 4 grams ang kabugadon sang droga kag 27,200 pesos naman ang market value sini. Alas 6:28 sa aga, oras dulong sang Klinika Deo Fresh. Parang may all-day freshness, wala sang angsod ang ilok. Klinika Deo Fresh. Ang para sa imong body odor, panghabon ka DTX Beauty Soap. Alas 6:28 sa aga. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Regional. Sa Aklan, duha ka tawo patay sa magkatuway nga aksidente sa motorsiklo. Leonard Viray sa report. Duha ang patay sa makasiparar nga aksidente nga ginakaimbolbaran sang motorsiklo sa may probinsya sa Aklan. Ang isa sa mga biktima minor de edad, samtang ang isa naman ka rider ara sa legal nga pangidaron. Ang unang aksidente natabo sa may barangay Libas sa Banwasang Banga nga kung sa diin ang isa ka 16 anyos sa driver sa motorsiklo natigayon nga madulaan sang iya nga hulam nga kabuhi matapos nga nakabunggo sa isa ka Roro bus. Sandig sa investigasyon sang Banga PNP halin sa Banwasang Banga kag pakadto sa Banwasang Balete ang driver naglikaw ini sa isa ka checkpoint kag nag-U-turn rason nga nabanggaan sang isa ka bus. Bango diri nagangkon sang patal nga lastro sa iya nga lawas ang biktima rason sang iya nga pagkamatay. Samtang Sabado sang aga, isa naman ka aksidente sa motorsiklo ang natabo sa may diversion road sa Banwasang Makato. Ginkilala ang biktima nga si Mark Ryan Delgado, residente sang barangay Tugas sa Nasambit nga Banwa. Suno sa MDRRMO, nabutan nila ang biktima nga lipong kag nagahigda sa tunga sang kalsada nga ginasugid nadulaan sang kontrol sa iyang ginamanehong nga motorsiklo. Madasig ini nga gindala sa Aklan Provincial Hospital apang gilayon man nga nadulaan sang iyang hulam nga kabuhi. Bangod sa sunod-sunod nga aksidente, liwat nga nagpandam ang motoridad sa publiko nga bantayan ang ilang nga mga kabataan labi dagit ang mga minor de edad nga kon pwede hindi pagtugyanan sa nga motorsiklo para maiwasan ang aksidente. Balita Regional nagikan diri sa probinsya sa Aklan. Ako si K5 Leonard Viray para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko ag galingawan sa Kalibo. K5
News FM. Sa Capiz, motorsiklo kag pick-up nagbungguanay, isa patay. K5 Jolito Bordas sa report. Isa ang patay, duha ang pilason sa pagbungguanay sa motorsiklo kag salakyan sa National Highway sa barangay Tapas, Capiz, Hulyo 27, 2025. Ginkilala ang napatay nga si alias Jason, 28 anyos, nga residente sang Bingawan, Iloilo. Samtang pilason naman ang duha sini nga angkas nga residente sa nasambit nga banwa. Nagagawa sa investigasyon sang kapulisan nga padulong sa banwa sang kalinog ang driver sang salakyan nga si alias Rod, isa ka negosyante kag residente sang barangay Daan, Banwa, Tapas, sang matabo ang insidente. Ginaaligara nga nagpangagaw sang linya ang driver sang motorsiklo, rason nga natabo ang pagbungguanay sa duha ka behikulo. Bangod sa impact sang pagkabunggo, nagtumpilak sa dalan ng tatlo nga sakay sang motorsiklo nga gilayon man. Ginrespondihan sang rescue team sang Banwa. Apang gindeklarar nga dead on arrival sang doktor ang driver nga si Jason. Nagsungka naman sa kapulisan ng driver sang pick-up nga maswerte wala mapilasan sa natabo nga aksidente. Para sa DTX 500 Morning Newscast, ini si kay K5 Jolito Valles Borda para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Capiz, K5 News FM. DTX 500. Las 6:32 sa aga sa Bataan, bangod sa selos, lalaki ginpatay sang suod nga abyan. Roel Tarayaw sa report. Selos ang nagtulak sa isang lalaki na pagsasaksakin hanggang sa mapatay ang isang construction worker na kanyang kababata at kaibigan matapos pagsuspetsahan ng sospek na may namamagitan sa kanila ng kanyang asawa sa barracks ng isang construction site sa Sitio Tambao, Barangay Luacan, Dinalupihan, Bataan. Kinilala ng pulisya ang narestong sospek na si Raulito Abenyon, 37 anyos, may asawa, habang ang biktima ay nakilalang si Arnel Jamila, 38 anyos, pawang mga construction worker at kapwa mga tubong Burabod, Sorsogon, Bicol Region. Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, dakong alas 8 ng gabi nang maganap ang insidente, pero naiulat ito pasado alauna ng madaling araw. Ang suspect po na kung saan siya po ang naghatid sa kanya sa ospital ay kaagaran pong inaresto ng ating mga kapulisan. Ayon sa asawa ng sospek, madalas daw pagsuspetsyahan nito ang kaibigan na may namamagitan sa kanila. Nagkainuman daw ang magkaibigan kung saan nagkaroon na mainitang diskusyon na makaraang komprontahin ng sospek ang biktima. Dahil nakainom na rin ang biktima ay umakyat ito sa truck, pero sinundan daw ito ng sospek at doon pinagsasaksak. Pinuntahan din daw ng sospek ang kanyang asawa na nasa loob ng kwarto at sinabing pinatay niya ang kanyang kaibigan. Nakita rin daw ng babae na itinago ng sospek ang patalim sa buhanginan na ginamit sa pananaksak na nakuha rin ng mga otoridad. Nang mahimasmasan, ang sospek din mismo ang nagsugod sa ospital sa biktima na namatay din kalaunan. Git ng sospek, kaya daw nito nagawa ang krimen ay dahil pinakailamang ginalaw daw ng biktima ang kanyang asawa. Minado ka na napatay mo itong biktima? Opo po, nagawa ko po yung dahil po pinakailangan niya po yung mahal ko. Pero marin din namang itinanggi ito ng asawa ng sospek. May po siya nag-iinala, kaya siguro po minanyari, kala niya mananyari sa amin. Nagtamo ng tama ng saksak sa likod at leeg ang biktima na sanhi ng kanyang kamatayan. Maharap na ang nadakip na sospek sa kasong murder. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500, ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit. Uminom ng DTX 500, the Super Antioxidant Capsule. Ito si K5 Roel Tarayaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at kasiyan sa buong Central Luzon, K5 News FM. DTX 500 Morning Newscast. Balitang National. Balitang National. Las 6:34 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sang mga balita national, ang balita ginadulong sang DTX 500, D3 Bio kag Mighty C. All set na ang House of Representatives para sa pagbukas ang first regular session sang 20th Congress kag ang joint session sang Kongreso para sa ika-4 nga State of the Nation Address o konsona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. karon sa hapon.
Ginsunod ni House Secretary General Reginald Velasco ang panawagan ni House Speaker Martin Gomez Romualdez nga dulaon na ang red carpet fanfare kag fashion coverage sagud ipakita ang simpatiya sa mga pumulyo na affected sa malapnagon nga pagbaha kag Bagyo Krising, Dante kag Emong. Suno kay Romualdez nga hindi manami nga maghiwas sang fashion show ang mga mamalidha apisar kadamuan sa mga Filipino alagaantos tuga sang nagalabay nga kalamidad. Una nga nagpanawagan si Romualdez nga himuon nga simple ang paghiwat sang sona ni Presidente Marcos Jr. subong nga tuig. Alas 10 subong nga aga magabukas ang regular session samtang alas 4 naman karon sa hapon ang State of the Nation address kon sona sang presidente. Sa dugang pangabalita, national kumpiyansa si House Speaker Martin Romualdez nga ipahayag ni President Ferdinand Marcos Jr. sa iya ikaapat nga State of the Nation address ang pagduso sang inklusibo nga pag-uswag kag isa ka gobyerno nga nagasabat sa mga kinahanglanon sang mga Pilipino. Ginpabugal ni Romualdez ang mga nalabot sang presidente sa idalom sang iya nga mapag-on kag mapainubuson nga pagdumala. Ginpahayag ni Romualdez nga ang SONA isa ka kahigaynan agud labi pa nga pabagkuhon ang pag-uswag sang pungsod kadungan sang pagsolbar sa mga problema sang komunidad. Dugang paniya nga magapabilin nga tampad ang Kamara sa pagsuporta sa mga prioridad sang presidente pinaagi sa mga kasuguan nga may konkreto nga benepisyo para sa mga pumuluyo. Alas 6:37 sa aga, oras dulong sang DTX 500. Ginahaylo sang gobyerno ang publiko nga magpamati kag lantawon ang ikaapat nga State of the Nation address kon sona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. alas 4 karon sa hapon. Ginpahayag sang Presidential Communications Office o PCO nga importante nga mapamatian sang mga Filipino ang kadalagan sang Marcos Jr. administration sa nakaligad nga tuig. Subong man ang mga masunod nga plano para sa kayuhan sang mga Filipino. Apisar nga masako ang presidente apang padayon ang iya pagpanghanda para sa ikaapat nga SONA. Ilabi na ang pagdiyon sang mangin kaundan sa iya report sa katawhan subong adlaw. Wala naman sang ginhatag iban nga detalye ang Presidential Communications Office angot sa mga ginahimo nga pagpanghanda sang presidente para sa State of the Nation address. Sa katapusan nga balita national, 16,000 ka mga pulis ang iga-deploy sa National Capital Region Police Office o NCRPO agad sigurohon ang seguridad kag kalinungan sa paghihiwatong nga State of the Nation address sa konsona ni President Bongbong Marcos Jr. sa batasang pambansa sa Quezon City subong nga adlaw. Kalakip diri ang 3,707 ka mga pulis gikan sa support units, 3,320 naman halin sa reinforcement units gikan sa iban pa nga mga ahensya sang gobyerno nga nagabulig para sa pagpabilin sang seguridad sa sona sang presidente. Ginatagan sini sang pagtamod ang mga gintalan ng lugar para magpatigayon sang hublag protesta kag ginadilian ang pagpalapit sa batasang pambansa kung sa diin gintalan ang sona subong nga hapon. Alas 6:38 sa aga, sa constipated hindi makapamuhin, Lumar Clinica Spore Biotics. Ladies, para wala sang order under, Clinica Spore Biotics. Kung nagakutoy-kutoy ang tiyan mo, Sir Ray Kermintia, Ma'am Sharon May Berdejo Baikin, kay Sir Mark Baikin, kay Sir Milky Berdejo, kay Sir B-Boy Rickson Berdejo, dyan sa Barotac, Nuevo Iloilo, tumarka mo, Clinica Spore Biotics. DTX 500 Morning Newscast. Balita International. Balita sa luwasang pungsod, ang balita ginadsulong sang DTX Herbal Oil. Sa Israel, nag-declare ang Israel sang temporaryo nga pag-untat sang opensiba sa pila ka bahin sang Gaza. Agud pahanugutan nga makasulod ang United Nations kag humanitarian aid convoy sa tunga sang nagalala nga krisis sang gutom sa riyon. Ginapasugtan man ang pagsulod sa mga secure routes para sa pagdulong sang mga bulong kag pagkaon. Kadungan sini naghiwat man ang Israel sang pag-airdrop sa pagkaon samtang ang United Arab Emirates kag United Kingdom ang nagpahayag sang suporta kag liwat nga pagdulong sang bulig sa Gaza. Sa piyak sini nga mga tikang, masobra 50 ka tawo sa gihapon ang napatay sang Sabado sa mga airstrike kag pagpangluthang sa Israel sunod sa Palestinian Civil Defense. Sa katapusan nga balita international, ginanunsyo sang Russia
nga ukon sa Russia ginanonsyo sang pungsod nga nasakop tila mga baryo sa Zeleny High sa Donetsk kag Maliva Dnipropetrovsk sa nasidlangan sang Ukraine. Wala naman gin-confirm sang Ukraine ang pagkadihado nila sa mga baryo apang gin-report sini nga masingki ang inaway. Suno kay Ukraine President Volodymyr Zelensky nga nagapabilin nga sentro sang inaway ang syudad sang Pokrovsk. Ginbuyag man niya nga madinalagon ang operasyon sang Ukrainian forces sa Sumy sa northern border. 6:41 sa aga, Mighty C Syrup for Kids. Mga ginikanan, lola, lolo, mga bata nyo nagkaedad isa ka tuig sa 15 anyos, mga dalagita kag solterito, patumaras ang Mighty C Syrup for Kids. Blessed morning kay Lucas! Isakari Lucas, look! Wake up na! You have to go to school na, look! Kay Nini IC Jane Vasquez! Sarabia, Sir John Lee Sarabia, Irvin and Ma'am Irene Sarabia, good morning. Ma'am Marilyn Kamat Sobrevega, Nonito Sombong, Reiki Armintia, Bones Restaurant sa kilid sang Pure Gold sa Barotac Nuevo, Ma'am Sharon May Berdejo Baikin, Pastor Ningning Berdejo, kay Tita Pearly Berdejo, good morning. Sir Mark Paul Aguilar Timelo, Market Day do karon sa Pasay City Vice Mayor Nonoy Elezer Casillano Chavez, good morning Mayor. Vice Mayor Pangga Lamasan Picso and Ma'am Kapid Labiaga sa Barangay Tipulo, Duanyas, Iloilo. Mami Idang Bernil, Hilhira Bernil sa Patag, Balotac, Nuevo, Iloilo. Kay Ma'am Lorena, kay Sir Maki Kinoveva, Ma'am Mary Ricabar, kay Professor Louis Saldivar sa Laguna. Pait klase do karon sa Laguna ay gindeclare ni Governor Sol Aragones anay reporter sang ABS-CBN sa buong governor na pait klase tuya sa Laguna do karon nga adlaw Ma'am Denden Leisa Caspe. Ma'am Denden Lady Bell Leisa Caspe and Pastor Adjiel Nathan Caspe, good morning. Ay Pastor Pichik Leisa, good morning. Ay Sir Jesse James Garvilles, Ma'am Selfa Garvilles sa ilang batsuyan dira sa Mansaya Lapus, Hermenio Hiromiano, Ma'am Mary Ricabar sa Florida, USA, Sir Aldrin Beret. Thank you also kay Ma'am Florenda Cadavero, Jesse James Garvilles, Enero 2083, Birna Come, Bengbeng Pagtulunan, Ma'am Beth Idarlilia, Sir Arturo Lilia, Ligorita Bosares, Julio Sancho Abelarde Medina, Kim Heroso Panes, BRC Tong, Tristan Wyatt Gulay, Pastor Bobby Iriman, and Mami Mi sa Tapas Kapis, pangapena kamo DTX Coffee Mix, Madam Lynette Poniel. Madam, hindi ka na magsunggod nga way ka ginabugno ha. Dira sa Agdahon Pasay City, kay Sir Jimmy Pagado Gardose, Kapitan Arman Cabarles, kag Team RBD dira sa Capitol, good morning. Ren Ryle, ubos-uboson ka ni Ma'am Bing PSJ, Ma'am Laura sa Magaysay, Sir Jean Ray Siman, Rodney Sunad, Ma'am Ningning Ilumba, Sir Bemboy, good morning. DTX 500 Morning Newscast, Balitang Negosyo. Ang business news ginadulong sang Klinika Spore Biotics, 1 calamansi juice powder kag Mighty C. Magapabilin nga protected sang ahensya sang gobyerno ang mga lokal nga agricultural products kasubong sang bugas, mais, kalamay, manok, isda kag baboy sa giniwat nga negosasyon sa tarifa sa tunga sa Pilipinas kag Estados Unidos. Suno kay Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel nga pareho ginpanindugan nanday Secretary Frederick Go kag Trade Secretary Cristina Roque nga nagapanguna nga priority sa Pilipinas ang kayuhan sang lokal nga mga mangunguma kag mangingisda. Ini matapos ang pahayag ni US President Donald John Trump nga nagpasugot ang Pilipinas sa 19% nga tarifa sa exports kabaylo sang duty-free access sang mga produkto sang Amerika. Sa reference rate
76 pesos and 77 centavos ang bylos sa isa ka British pound, 80 pesos and 61 centavos ang Jordanian dinar, 64 centavos ang Lebanese pound, 56 pesos and 66 centavos ang United Arab Emirates dirham, 38 centavos ang Japanese yen, 76 pesos and 56 centavos ang United Kingdom pound, 7 pesos and 21 centavos ang Hong Kong dollar, 71 pesos and 24 centavos ang Swiss franc, 41 pesos and 53 centavos ang Canadian dollar, 44 pesos and 35 centavos ang Singaporean dollar, 37 pesos and 34 centavos ang Australian dollar, 150 pesos and 35 centavos ang Bahraini dinar, 187 pesos and 11 centavos ang Kuwaiti dinar, 15 pesos and 10 centavos ang Saudi Arabian rial, 44 pesos and 18 centavos ang Brunei dollar, 35 centavos ang Indonesian rupiah, 1 peso and 75 centavos ang Thai baht, 15 pesos and 42 centavos ang United Arab Emirates dirham, 65 or 66 pesos and 57 centavos ang euro, 41 centavos ang South Korean won, 7 pesos and 91 centavos ang Chinese yuan, 44 centavos ang Argentinian peso, 10 pesos and 26 centavos ang Brazilian real, 8 pesos and 91 centavos ang Denmark kroner, 65 centavos ang Indian rupee, 13 pesos and 45 centavos ang Malaysian ringgit, 3 pesos and 5 centavos ang Mexican new peso, 34 pesos and 16 centavos ang New Zealand dollar, 5 pesos and 60 centavos ang Norwegian kroner, 19 centavos ang Pakistani rupee, 3 pesos and 21 centavos ang South African rand, 5 pesos and 94 centavos ang Swedish kroner, 44 centavos ang Syrian pound, 1 peso and 92 centavos ang New Taiwan dollar, samtang 46 centavos ang Venezuelan bolivar. Las 6:47 sa aga. Blessed morning, Sir Rene Verola. Verola family sa Atabayan, Tigbawan, Iloilo. Hulay Maray sa Sitio Myokboy, Barangay Kagay, Leon, Iloilo. Sa pamilya Kabaluna, Kabaya, Aldamar, Bulawan, Kanto Mayor, Katahom, Kalikaran, Kampolyo, Ohanola, Kari, Almohane, Kapitle, Kagkabansag, Tumara Kamodra, D3 Bayo, Ken Shine Yorka, mga tricycle drivers sa Balantang Haro, Iloilo City, Ma'am Laura Sumagaysay, Pastor Rodney Ciudad sa Puntok, Lemery, Iloilo. Thank you also kay Ma'am Celine Supi Calvo, Ma'am Teddy Grace Calvo, Sir Alan Lapata Calvo, and Sir Dan Calvo sa Maribuyong Dueñas, Tumarakamod D3 Bayo ha. Good morning also kay Sir Nelson Pahilagaw. Sir Nelson Pahilagaw sa Aganan, Pavia, Iloilo. Ma'am Lady Bell Denden Caspe. Good morning ma'am. God bless you. Jerel Burgos na Nangonan, Professor Godfrey Antonio, Ma'am Raquel Gubatanga, Fred Pasgala, Remia Panes, Sir Jethro Michelina, Ma'am Annalyn Panes Agravante, Lilia family sa Maspasan, Kalinog. Good morning. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Sports. Sa tunanga balita sa inampang liwat nga naghimo sang kasaysayan si Carlo Biado matapos yaging lutos si Father Gore sang USA sa isa ka thrilling nga 15-13 nga hampang sa finals sang 2025 World Pool Championship sa Jeddah, Saudi Arabia sang Domingo sang aga. Siyang una nga Pilipino nga nagdaog sang duha ka World Pool Championship titles. Nagbaton siya sang $250,000 o kon kapin 14.2 million pesos bilang premyo. Pito ka mga Pilipino ang nakalabot sa ulihi nga 16 ka torneo, lakip na sa day James Aranas, Anton Raga kag Jeffrey Ignacio. Sa imo skin problems, alap-up, whiteheads, blackheads, punggod kag acne, panghabon ka na DTX Beauty Soap. Sir Nelson Pahilagaw. Sir Nelson Pahilagaw sa Aganan, Pavia. Gerald Burgos sa Nangonan, Ma'am Ais Ahmad. Kay Ma'am Jingle Herebete sa Barangay 5, San Jose Antique. Pamilya Tanghal kag Herebete, good morning. Sa Ryan Tabasa, Mami Asun Pineda.
Kay Ma'am Nene San Presa, good morning. Ma'am Rose Cabanga Limbagi sa Rose Kalanaan, sa Guasang Sintinyaw Town Home sa Altachera, First Restaurant kag Akasya Carinderia. Ma'am Christy Rivera, Sir Eddie Sintinor, Sir Boy, Sir Eric, Sir Jean Ray Siman. Pangapena kamo, DTX Coffee Mix. Sa tunang balita sa artista, ginatag sang aktres nga si Yen Santos nga wala sila sang anak sang bilyonaryo nga si Chavit Singson sa diin ang nasabit nga bata ang ginapahayag anak nila. Amo ang iya 11 anyos nga manghod. Sunod kay Yen, good family friend lang nila si Singson kag ninong man ini sa bunyag sang iya nga manghod. Nahibaluan nga ginsabat ni Yen ang amo nga istorya nga madugay na nga nagalagaw bangod na sakitan siya kag gumalin pa ini sang nag-umpisa siya sa industriya nga issue. Daddy Chavit, Papa, ano tawag yan ng dad? Uncle? Ano? Manong. Manong Chavit, I love you. Panagtagkwarta si Luis Chavit Singson, Ma'am Denden Leisa Caspemo, Professor Luis Aldivar, Sir Dan Calvo. Yen? Is it true, Yen? Pangita ka Yen ka bataon nga lalaki. Ano na siya ng sugar daddy? Ano klase kalama ina? Ng pula? Puti? Moscovado? Ano? K5 Alex? Moscovado doon. Hey, ilam lang. Kayom si Ma'am Betty Solosyo kag si Sir Bebot Solosyo, si Professor Luis Aldivar, Sir Larry Prasio, Bishop Don Guinness. Bishop Don, good morning. And Mami Ching Dongines. Ay, Day. Kumusta na, Day? Ma'am Ching, hinay ka mo doon. Hindi ka mo magagwa sa idalom kay madanlog dira, ha? Dapat na nga kiskisan pa ni Gingging kay madanlog duro lumot. Las 6:52 na sa aga. Oras, ginadulong sang Klinika Spore Bionics. Ang balita ang extra special ginadulong sang Mighty C. Sir Warren Candame, Sir Glenn Diaz, Sir Hodlo Montana. Nahambal na siya sa Bible, Ma'am Rose Cabanga Limbagi, Sir Dan Calvo. Children, obey your parents! The Lord, for this is right. Gusto mga maglawi kabuhi mo? Bisan malain pa ng imo ginikanan, tahura. Pero kung gusto mo mapatay, dali ka mapatay. Ala, ng buyayawa. Kagbastosa. Sa India, ginanunsyo sang lalaki, 27 years old, Ma'am Mary Ricabar, taga Mumbai, India, nga si Rafael Samuel. Nga iyagin kasuhan, ang iyagin ikanan, bangod sa pagbunag sa iya, nga wala sang iya panugot. Di paano ba bimbalaan, abi nga bataon ka sang imo ginikanan, tinunto ito. Din panindugan ni Samuel nagpakilala bilang anti-natalist. Anti-natalist nga sala ang pag-angkon sa kabataan. Bawi ginapersa sini ang tao nga mga budlay sa kabuhi nga wala sang kasugtanan sa ila. Sa makapili ikaw kaginikanan mo aw. Ginpamilit sining ang iya ginikanan Ma'am Lorena Joso, Ma'am Banhaw, Sir Saldi Joso, ang nag-angkon sang kabataan para sa ila kaugalingon nga kalipay kag kalingawan kag hindi para sa kayuhan sang bata. Ang lihok ni Samuel, Sir Jinray Siman, Sir Ricky Manaay, Ma'am Antonina Manaay, Sir Norberto Jolin Montaño, Ma'am Mary Ricabar, ang lihok to sang lalaki, laban naman may ragaraga sa ulo nimo. Nagtugas ang headlines, hindi lamang sa India, kundi bilog na nga kalibutan eh. Imbes papasalamat ka nga, Nay, tay, salamat ka ginbunag nyo ako, ha? Salamat ka naghulid ka mo. Kag nangin ako. Ako si Alexa. Ako si Ted. Basulon mo pa, tinunto ito. Las 6:54 sa aga. Kung makapagusto ka na gani kaon, kag makapatindog na sang maayo nga mga balay nga maistaran, kag magdamo ng imo mga kasapatan, pila kag bulawan kag mga pagkabutang. Magandam ka nga hindi ka magpabugal, kag magkalipat sa Ginoo nga imo Dios nga nagpagwa sa imo sa pagkaulipon.
Otherwise, when you eat and are satisfied, when you build fine houses and settle down, and when your herds and flocks grow large, and your silver and gold increase, and all you have is multiplied, then your heart will become proud, and you will forget the Lord your God, who brought you out of slavery. Deuteronomy chapter 8, verses 12, 13, and 14. The faithless will be fully repaid for their ways, and the good rewarded for theirs. Ang tao pagabalusan sang nagakabagay gid sa iya mga ginhimo, maayo man ukon malain. Hulubaton 14, versikulo 14. Proverbs 14, verse 14. Kay dalon ka sang Ginoo nga imo Dios sa maayong nga duta nga may mga ililigan sang tubig kag mga tuburan nga nagailig sa mga patag kag mga bukid. For the Lord your God is bringing you into a good land, a land with brooks, streams, and deep springs gushing out into the valleys and hills. Deuteronomy chapter 8, verse 7. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Hindi nyo pa pagdayawon ha, si Jesus lang. Ma'am Feli Casamayor, Beth Idarlilia, Pastor Bobby Iriman, Ma'am Mary Ricabar, kaya Sir Danny Agpalo sa New York, Sir George Ocampo, Ma'am Ging Gabunas, Feli Casamayor, good morning. 6:57 sa aga. Oras ginadulong sang Klinika Spore Biotics DTX 500 kag Mighty C. Ted Aujero Francia kag Alex Escalante. Magpamati sa Health Alert. 4 ka tuig nga pagdulong sang kampyon nga balita, 4 ka tuig nga paghatag sang kampyon nga serbisyo publiko. Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Don't leave home without prayer. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakati